Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Las 4:59 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa luwat. Good afternoon naman Bacolod kag Pilipinas. Liwat naman nga mga pangalagad ang inyo sa nga palatuntunan Lunes tub-tub Sabado. Action reports after ng edition diri lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa 884 sa Lilisuan sa inyo sa tag sa mga radyo. Kag sa mga naga-monitor na sa atos nga live stream sa Facebook Live. Sa nga DYEZ Action Radio Bacolod, welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Yari kita sa Pizza 13 sa buwan sa Oktubre tuwig 2021. Inyo ka-action na Marlon Hervaya. Kamusta ang inyo sa nga kahimtangan dara subong labi na ang mga nag-suprer sa nga power interruption o kon brownout hubalin nagligad nga adlaw. Kagabi tub-tub subong. Man ang halik nga ginadala sa severe tropical storm nga si Yamaring. Hindi lamang dari sa Negros Occidental, Bacolod City, kundi sa madabok nga mga kaprobinsyanan sa pungsod sang Pilipinas. Bisan pa nga si Yamaring nagbiya na kahapon sa Philippine Area of Responsibility ka saylo na siya maka-aksyon sa iya sa pagpakita sa abilidad dito sa pungsod China. Pero nga ginbilin nga maka-aksyon nga halit daw nakabig naton nga hindi gid maayo. May mga kabuhi nga daga maka-aksyon. May ara sang more or less mga 11 ka mga nagkalabatay. May mga missing pa sa nga mga talion. Dere sa Bacolod kag Negros Occidental damo-damo sa mga kahoy ang nagkalatumba, nagkala-damage nga electric wires, nagresulta sa natuwag nga traffic jam dito sa Don Salvador Benedicto sa San Carlos City nga dalan. Di masako-sako humalin kahapon ang atos nga pinakamiyembro sang Philippine National Police, ang Bureau of Fire Protection, ang municipal kag city disaster risk reduction office personnel, pati nga atos nga mga troubleshooters ang SEDECO, local government naton kag volunteers naga-double time para sa pagpatigayon sang clearing operation. Ang mga ginatawag nga debris nga maning nagpasablag sa lalabyan sang salakyan ka mga tao. Ayaw kay man why ginigin untatan sang mga kaaksyon naton nga ara sa nagkalain-lain nga mga agencies concerned para nga mahawanan ang mga dalan kag lugar nga napiktuhan sa nga bagyo nga si Maring. Kaya magluwas sa bagyo mga kaaksyon damo gid sang mga nagpurugayot sa na-eksperyensyahan nga power interruption. Galing ka munti amo nang humble tama sa masamibla. Ang power interruption na normal na lamang ini. Sabi sa naman nga electric cooperatives. Why man niya sigara tawag nga forever kuno mo. Di ta na mapaktan nga mayara sang disaster kun kaisa nga naga-apekto man sa linyada sang kurente kung sa ato sa nga elektrisidad. Gusto nyo balita angot sa brownout? Di ikad ka mo gusto no? Talaga man ti white sang choice Ang ato sa nga tagnumalahan sang Central Negros Electric Cooperative o SEDECO
nagapatahag man na nagapangayo man sang pasensya sa ato sa mga konsumidor. Di magsiling kita si Reco Macacson sa kopya ng sulat sa Bacolod, ang bago Morsya Silay Talisay. Adamo-damo sa mga konsumidores. Dalas na sonda na lang niyo ang balita angot sa ang balita nagasiling. Ang Sineco sets power interruptions on October 16 and 17. Oh my God! Una sa balita! Una sa aksyon! O normal na Di na magkabalaka kay apartment isang pagpaayo pa sang serbisyo sa Sineco. Atensyon sa mga residente sang Sunad sang Bago kag mga residente sang Banwa sang Morsya. Sabi nyo sa Bacolod. Sa Bago sa Morsya. Mayara sa natalana nga power interruptions sa mga makaaksyon na ka-schedule. October 16 kag 17 Bosilingon, Sabado kag Domingo. Ang rason sila makaaksyon sa gihapon ay yayara sang maintenance activities nga pagpatikayon ng mga kaaksyon. Sa October 16, Sabadong adlaw, mayara sang activities sa area sang Hilangban Feeder 4. Mayara man sang pag-pull out sang unutilized pole kag ang pagpanapas ring sang kahoy bala nga nagasablag sa kuryente sang Sineco. Man mayo ning matapas kag makuha ng daan. Kaya nga, amo na ang isa sa mga rason kung nga kagabi magkaaksyon damo sa mga damages, damo sa mga wire sakop sa Sineco nga napektuhan sa ring nagkakalabanggi nga sangasang kahoy. Alas ano mag-aumpisa ang brownout sa October 16. Alas 8 hasta alauna sang hapon. Kung isipon ta, 5 ka oras. Din nga lugar apektado ang area sa affected na kakson. Amaning Hilangban Feeder 4, Lagasan Relocation Site, Barangay Napolis, Barangay Malingin, Crossing Mining, Barangay Maaw, Villa Cristita, Barangay Bakong, Barangay Binubuhan, Barangay Mailom, Barangay Ilihan, Viva Mineral Water, Buenos Aires Resort, Barangay Manghumay kag ang sa bahin sang PNOC EDC tanan na sakpan sang Siyudad sang Bago. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa October 17 na mamaka-aksyon based on this information sa advisory agin pamalo sa Sineco sa mga hapon. October 17, Domingong adlaw, same man sa gihapon, may maintenance activities kag may utod sang kahoy. Mag-aumpisang power interruption alas 8 sang aga tubdo alas 5 sang hapon. Buot sa lingon, mga 9 ka oras ang kalabigon. Ang areas affected. Ang porsyon lamang habos sa lingon pinalang kabahin sang Hacienda Libertad, Barangay Cancerian, Banwa, sa Morsya. Kaya mo na, para nga at least may ara kamo sang ulo ideya, para nga hindi kamo makibot, kag mabulaga, kag makapreparar kamo sa mas temprano pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. 7 minutos nakaliga sa tag ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Ano tonta na mga nagabaga malingasong ang mga balita o kita sa bayan sang balita lokal. Ang appointment ni Atty. Kuan Sing bilang bagong administrator sang Bacolod. Aprobado na sang Sangguniang Panlungsod sa virtual session subong hapon. Action Radio. Si Kuan Sing naglawag kini bilang empleyado assign sa Bacolod City Legal Office sang syudad. Umpisa tuig 2011 hasta 2013. Nakaobra man siya sa opisina ni Anay Congressman
kag subong Mayor Bing Leonardia. Nangin secretary to the mayor man. Kag tubtob subong. Nangin isa na ka city administrator. Man kon administrator ka mga ka-aksyon sa syudad Banwakon na probinsya. Dako man ang papel nimo sa di mga ka-aksyon sa implementasyon sa mga programa kag proyekto. Daw gwa mo sila daw ikaw ang right hand sang local chief executive. Ang pag-appoint kay Kwansing ginhimo matapos nga ang naga-service ri nga posisyon mga ka-aksyon nga si M. Ligaspi ang aliwat nga naggataya sang yes nga kahulingon sa pagkandidato bilang konsihal sang Bacolod sa 2022 nga pinilay. Di ang isa lamang sa mga sugataon nga trabaho kag obligasyon ni Kwansing Makaksyon ti laban-laban ang man ang ginbayaan temporaryo ni anay City Administrator M. Ang kining nagapadayon nga COVID-19 response ang syudad kay ang pagbulig man sa panggobyerno sang Leonardia administration nga subong maka-aksyon may ara sang ginalokdong nga aratubangon tungod sa ginasiling nga Battle Royale nga enkwentro sang mga kandidato labi na sa pagka-alkalde sa maabot nga eleksyon. Nga abala kinahanglan nga magbiya sa ginauyatan nga posisyon sa gobyerno sang isa nga nag-file sang COC. Simple lamang ang pathag sa mga aksyon tungod suno sa COMELEC. Man hindi tanan nga mga ultimo nga mga botante na kabalo sa ribo. Simple lang ang eksplanasyon diri sang COMELEC. Ang sinuman nga ara sa gobyerno nga gin-appoint automatic maka-aksyon resign ina sila. Ang status nila resign kung mag-file na sila sa COC agod magkandidato sa isa ka eleksyon. Ang sabahin naman sa ginatawag nga elective position o kung ining mga kung ining elective position mapili sila mag-aksyon sa maabot nga pinili ay ti dem resign ina sila. Kung na empleyado ka kag gin-appoint ka sa gobyerno. Tiyang balasihan sa na mag-aksyon kung si election lawyer attorney Romulo Magalintal pamabalon ay man sandig sa Section 13 sa nga Poll Automation Law ang appointive officials and employees ang dapat i-considerar nga ipso facto Latin din isang tinagay IPSO ipso facto resigned sa iya sa nga posisyon kag dapat nga maggabiya siya sa ginatrabahoan nga opisina sa gobyerno. Sugod ini sa adlaw sang iya pag-file sang COC. Amo na sa may balasihan gali may kasuguan din na maka-aksyon. Poll Automation Law. Pero piho ko nga may nagapamangkot da maka-aksyon ang iban niya. Kung hindi kaya abay gina-point. Kag hindi ka empleyado sang gobyerno nag-file ka COC nung matabo sibo. Sa mga elective official, mo tawag sa ila, nailihir sila mo. Ginapili sila o nagdaog sila nagligad nga eleksyon. Nag-uyat sila sang posisyon sa gobyerno. Nagdaog sa nakaligad nga eleksyon pero nag-file si OC agod magpapili sa lain naman nga posisyon. Di bla? Damo sa mosni. Ang matabo sa maka-aksyon nga kung sila magdaog sa ginapapilian nila nga lain nga posisyon, ang inang dating posisyon nila maka-aksyon nga ginpangalagaran, di biyaan na sila daog sila sa another posisyon mo. Nagluwas kung re-electionist sila. Pero kung napierde sila maka-aksyon, at kung may nabilin pa sila nga termino, pwede nga makabalik sa dati nila nga posisyon. Ehemplo tadi ha. Ehemplo na to ng pila ka mga senador
nga nagpapili sa lain nga posisyon. Di ba? Sipon ta kadamo sila ho. Una gidara mga kaaksyon nagpapili sa lain nga posisyon. Senador Bato de la Rosa, di ba? Senador subong naton. Nagpapili bilang vice president, bilang presidente. Nagsugod ni sa bilang senador mga kaaksyon sang June 30, 2021. Ang termino yan ay matapos pa ni June 30, 2025 pa. Ay manting isa ka termino sang senador diri sa pungsod sang Pilipinas mga kaaksyon. Mamo man sa presidente nagalawig 6 ka tuig. Isa ka termino 6 ka tuig. Di butang ta magdaog si Bato bilang presidente mga kaaksyon. Di siyempre hindi na sa senador kundi presidente na sa Pilipinas. Pero kung napierde, no problemo. Ay pwede siya gihapon makabalik bilang senador. Nagtapuson niyang termino niya hasta tuig 2025. Sino pagid? Senador Ping Lacson kag si Senador Manny Pacquiao. Pareho na sila nga nagsugod termino nila bilang senador June 30, 2016 mga kaaksyon. Ang termino nila siniti matapos June 30, 2022. Yung sipon ta, anong katuig, di ba? Bot sa lingon, ining si Lacson kag Pacquiao makaakson kon mapierde sa pagka-presidente sa May 9, 2022 nga eleksyon. Pwede pa naman sila makabalik bilang senador, pero tapuson lang nilang ila sa nga termino tubtob June 30, 2022. Ay pag-abot sa nga Hulyo 1, kung pierde sila, Joplo pa huway lanay sino pagid? Ano naman ang istorya kay Senador Tito Soto kag si Senador Francis Pangilinan? Parehos lang duwa nga papili bilang vice presidente, di ba? Ang ila sa nga estado, moamo man Moamo man. Nagatapos ng ila sa nga termino makaakson Hunyo 30, 2022. Ang isa naman ka senador nga si Bongo, tinagapapili man vice presidente makaakson, ang termino niya amo man kay Senador Bato. Deblado nga na sila napapili bilang senador mo. Di kon mapierde sa bilang vice presidente, balik man sa bilang senador. Pagtapuson niya ng termino niya until June 30, 2025. Kay Isko Moreno naman. Nagpapili man bilang presidente. Kung mapierde si Isko Moreno, balik man na si bilang mayor sa Metro Manila Pero hasta lang siya, June 30. Kayang mayor ya lain, isa ka termino, 3 na nakatuig ya. Kung mapierde siya, balik sa bilang mayor, pero hasta June 30 lang. Ay pagka July 1 makaakson ang mapungko bulo sa iya, ang madaog mayor sa Manila ang papili subong nga eleksyon. Amo ni makaakson ang senaryo nga matabo kon filing sang COC ang paghahambalan. Kung sari-sari nga mga posisyon ang ginapapilian sa mga ara daan sa gobyerno, sa mga gin-appoint man o kon nailiher sa nakaligad nga eleksyon. Basta ara kas gobyerno nag-file ka COC, miyembro ka sa militar, miyembro ka sa otoridad, government agency, deemed resign ka man. Ara ka sa government agency, paros by kay SRA board member Atty. Dino Yulo. Di ba na papili bilang kongresista dara sa may Quinto Distrito? Di, resign na siya. Automatic resign. Aras 5:17 ti Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Naglawig-lawig man ba sa bahin sang filing si OC resign ba? Ano pa ba sa balita sa bahin sang nasyonal naman kita maka-aksyon. Oy nano na natabo sa bahin sang grupo ni presidential candidate Isko Moreno man. Ayan sa nga partido kundi Aksyon Demokratiko. Yan ni the late Raul Roco ni isang partido. Nabuhi ni bagod man sa pagkandidato ni Isko. Ang duda sang kalabanan dariho sa mga matanda bala sa politika sa pungsod Pilipinas.
Ang duda sa iban ba siya may suyay, ka ba siya may konflikto bala sa mga miyembros ni? Ang Aksyon Demokratiko amo ni partido subong sang isa sa mga kandidato sa pagkapangulo, si Manila Mayor Francisco Isko Dudumagoso Isko Moreno. Amo ning unod subong sa balita sa nasyonal, matapos ng isa sa ila sa mga miyembro nga si Anay Philippine Vice President, ang Anay Senador kaga veteran broadcaster, nagpausos ng tinaga nga magandang gabi, bayan. Si Noli De Castro nag-withdraw, nag-atras sa isa kandidatura bilang senador. Plus, ang isa pa ka media personality man ng kaaksyon na si Cesar Chavez, Chief of Staff ni Moreno, nag-resign man. Nano? Ito nagdungan ang balita ni. May nagaluntad bala din nga away-away. Ang sabahin ni Kabayan Noli De Castro iya sa nga rason ay mansuno sa iya may natabo nga pagbago, may natabo nga pagkambiyo, pagligwat sa iya sa nga plano. Ang siling ni De Castro, mas maayo kung magpabilin na lang ko bilang broadcaster ay pwede man ko makahatag serbisyo, makabulig sa mga tao bisan broadcaster ako. Ayhan mula ning rason. Kasi may iban kag madalom-dalom da nga rason nga way lang ginpalayaglaw. Pero initaran nga desisyon sa ring mga tao ning personalidad ni maka-aksyon. Nga aliado ni Mayor Isko sa Aksyon Demokratiko, respetohon tani. Ang ila sa ring nga desisyon, way man sila guro nagpadali-dali mo. Mga lunsay mga profesional nga mga tao ni. Ginpolitikan Manila ni. Ginpanumdum nila isang malawig antis-desisyonan. Ang sabahin naman ni Cesar Chavez. Ang siling niya maka-aksyon, nag-resign siya bilang Chief of Staff ni Isko. Kay, may ano gala sa iya, may offer. No, may tanyag sa iya. O kung may job offer sa iya, ang Manila Broadcasting Company. Ang MBC nga morning mother station sang Aksyon Radio mga kaaksyon. Ang political strategist ni Moreno nga si Angelito Banayo nagsiling nga ti inagagwa nga report na nga nagalapta nga balita nga ang pag-resign ni Chavez may kaang tanan sa away o kung hindi pag-intindihan ay sa mga alkalde, mayor nga kabahin sa presidential campaign team. Di magwa ba na ina nga balita kung waay sang posible na tabo. Siguro may mga rason man nga di lang anay na pagtutukan gid kay base magka-apekto bla sa campaign ni Isko Moreno diho. Ini senaryo ini nga huring-huring maka-aksyon sa ulihi maklarohan kag may bulaan tagid niya. Samtang nagahilapit ang kampanya, tubtob magabot mismo ang adlaw sang eleksyon sa Mayo 9, 2022. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. 5:22. Check ta na mga ka-aksyon observation report sa ato sa ringa patrol. Ibalaon ta na nung sitwasyon subong sang syudad sang Bacolod with aksyon. Eden Aboso, Miyerkules. Aksyon Eden, mayong gabi. Yung hapon, please come na yung pag-reaction bar bangon nga do lawi sa night time. Dali lang kumbaga dali lang kay daw di mayong sulod tahaw aber po plastaran na actually then okay na good iya po no ka very active ha wala ka ni Mother's Day no ka very active sa ngaton siniyakwan nga Action Marlon Hanovea. Pero ati sa liwat sa nambal ko. May kape ko din inom ho? Ano karon? Amo na yung nagpabaskog eh. Very good. Imo mo na nga kape hindi ko yung maglawag ang mamalayan mo karon. Basta makulod sa buwan, ara pa? Makulod, ara pa? Ari pang makulod, wala gidog-gidog. Tulo tawhay, subong nga ngatan, siriya kalangitan, matapos ang pila ka adlaw man nga nag-ulan-ulan, Action Mar. Sa iba, nagabawi-bawi na kay ligad to, nakapurmada, pero nakatsinilas, kay daan, kabalo ka.
dutay gamay nga ulan sa Bacolod ya nagabinaha. Yung iba nagapapaysina, nagachinelas, pero tayo subong ka bawi-bawi na natuktok na nila ilan sila nga mga bag o nga sapatos. No. Kay parang makita. Kay kabalo ka tulatawhay na subong mo, wala na sa baha, mala na sinihaton dalanon. Kag pwede na ang aton siniwag action nga magbaligya. Hingagaw sa higad sang dalan para hapos lang maklan sa mga nagapauli man kag nagapangita sang sulod-anon. Kay man kung magsulod-sulod po sa mga merkado kisa ati hasol na kulang kisa sa oras kag nagadali man para makasakay. Pero ti subong niya may mga pasaway tang mga mga vendors ni Blushing Mar nga ra sa higad sang dalan. Ginalita-lita lang nila ang mga taga City Legal lang sila man na kisa ang nagadala bala sang bugat sa dalagan sa trapiko. Especially makalabay ka dira sa Central Market, bawde ara gida kadamo sa mga nagaplastar dira sang ila sini nga baligya imbis nga 4 lanes ang dalan, duha na lang kalay na do ang jeep pa naga-adjust kay nagapangalihid para man nga plastar sila sa ila sini nga baligya kay nagahingagaw man. Pero ti subong medyo dulom-dulom na 5:24 pa lang sang ligad ya antes kaning mga binulan sang Burmans kumbaga. May ara kita sang lawig wala action mar nga adlaw kung kisa ang sunset kaya tag alas 6 na, alas 6:01. Subong niya temprano pa dulom na kag alas 5:30 sang aga sa naaw na. That's why nga nag-a-adjust man ang aton sini nga mga ka-aksyon sa ila sini nga pagbugtaw kay abi nila kisa gasanag na abi nila alas 6 alas 7 na gali kay alas 5:30 pa lang. Pero tiya mo man ang balila, the early bird catches the early worm. Dapat maghimakas kita tanan kay ara pa kita sa pandemya kay ang iban basi ka sa leg mo ha sa mga lista-lista kalayo po bala sang Mayo. Basi nagaulat-ulat ako na layo pa to yung Mayo. Ang pabayin nila na danay. Kaya hindi pa man campaign period. Pero kadamo na action mar, no? Tando asa kag sila iyaya ang mga nagalalisay. Dira kag nagasigi post kag kapangita away para sa ginasuportahan nila nga politiko. Kasadya niya kung kita nagabantay sa eleksyon dito abi sa Estados Unidos, action mar. Ang taga dito, guro, ilabay ng mga Pinoy nga nag-start dito, nagabantay man sang eleksyon sang Pilipinas. Kay kasadya, kag naintindihan na sang iban, wala ko ang hampang sang politiko diri man sa aton. Tihulton, ta na kay pambalang iban nga, kalayo, pamantas sang Mayo, kalayo pa gani, pero kung tarawon mo kadasig lang, sang lakat sang inadlaw, dugay-dugay, Nobyembre na, tigkalalag na, doon sa Disyembre naman, Pasko naman, tapos hindi na palipatan ang 13th month. Nadala ang 13th month. Pero ang dapat na to, nilook forward, matulutawhay nga Paskwa. Kay unlike nagligad nga tuig ang aton sa ni Paskwa ya, do ka kuangid, do ka mala. Kumbaga kay may COVID-19. So may COVID-19 pa man, pero may pila pa kita kabulan. Kaya tsansa nga hindi lang bala magpasaway para nubo lang or gamay lang ang ma-record na COVID-19 cases diri sa aton. Para at least somehow, makabalik-balik kita sa normal kag maka-enjoy kita sang aton sini nga Paskwa. Diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, amo ni nga Nora sa Action Mar, moderate to heavy naman ang dalagan sang trapiko diri sa kalaba nga dalanon sa Lacson. Subong man sa Araneta, Action Mar, ara ang aton sining mga pribado nga salakyan, ara man ang aton sining mga depasahero nga salakyan nga nagabulos-bulos lang agwa sulod man sa ila, especially ang mga depasahero nga salakyan, basta makasulod ang ulo sigod sang dalan, bahala ng buli, basta makaingagaw lang sa kayman ang ila sini nga mga pasero. Kung madumduan mo Action Mar, nagligad to ginaduso sang pila ka mga transport group nga bangod sa pagtaas sang presyo sang gasolina, nag-request sila sang 2 pesos man nga dugang sa plitihan. Kaya mo, may ang bata pa daw na bido 10 pesos, madusi pesos si Action Mar. Kita bala mabugatan man ang aton sining mga pasahero. Pero at the same time, mentiondihan taman ang sentimiento sang aton sining mga jeepney drivers. Ilabi na
natugtog karon 50% capacity lang sang ila sitting capacity ang ginapanugutan kag may ara ito sang curfew nga tugtog. Hindi na sila pwede ka lapaw alas 10 sa pagbiyahe kay hindi man sila ka biyahe temprano pa sa alas 4 bangod may ara sang curfew. Buligay lang kita tanana, hindi lang wala magpasaway kay may ara hindi sige hapon kita nga mga nalabayan nga nagalakat sa dalan wala naga-face mask. Understandable paguro kung wala naga-face shield kasi open area man, hindi man crowded area. Pero wala iya naga-face mask. Daw matsyag nila, normal ang tanan nila sa gihapon. Pero kabalo kita nga ara sa gihapon ang COVID-19. Para naman sa complete ng management sa inyong Liberty Talk, mag-dugo kag-atay. Observation report halin sa Patrol Action Ibinabondo. Una sa balita ng sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa live stream, ginaktalis na ito mga kaaksyon. Ana sinurong mayong hapon ang sumarlon, Delilah Manlangit. Hello, good evening. Ana sinurong mga reporters sa Action Radio. Mayong hapon, stay safe always. Okay, mayong hapon. Okay. Nidi Villanueva Solo, good PM ang sumarlon, watching kami. Sang apo ko nga si Gemella Rose Bisa. Thank you, more power. Rhea May Ladio, mayong hapon. Ana Sinuro mayong hapon, Gov Bong, Vice Gov Jeff Congreg. Approve ko na. Martin Aliling, Rochelle Fulgencio Susana, Gaboritor la kami diri sa may barangay Pantanon DSB. Okay. Ana Sinuro Hambalya, Barangay Lagranha, La Carlota sa Pilar Compound mayong hapon. Ray Baryoga mayong hapon. Angela Liarti Gayondato, good afternoon. Si Kadia Abdullahi, salamat sa message kin padala. Angela Liarti Gayondato, Bangga Tutong 1, Barangay Felesa. Shout out ko Amelia Gabza Javier kag Angel Ganza Javier gamonitor sa Action Radio. Ana Sinuro Hela Javier sa Saudi sa Ilabarko monitor subong. Okay. Salamat kita. Milal Uligo na sa Bani Cafe Barangay Tangub. Homa Lumina, good afternoon. Tamiyaw lang Vanessa Star Mayo, Jenky Dialagdon, Yvonne Boiser, Noel Amar kag Alex Monteza from Milal Uligo. Thank you. L.A. Amante mayong hapon, watching from Kuwait. Liza, okay. Monte Castro, Narciso.
Manjo Biarniho mayang hapon, Diding Alohamiento, Gabonitor, salamat gid. Thank you. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away. Ang IATF National mga kaaksyon sa nasilintara agi sa kay Presidential Spokesperson Harry Roque ay ara sang ginapagwa nga latest no nga quarantine status sa naglain-lain nga mga lugar, quarantine community quarantine classification sa pila ka mga lugar dari sa pungsod sang Pilipinas kinaprubahan. Ining recommendation nga ang National Capital Region kon NCR nga ara sa alert level 3 umpisa October 16 tubtob October 31, 2021. Ang mga lugar nga MECQ madamo-damo, ang GCQ mga kaaksyon with heightened restrictions nalakip dara ang sudad sa Bacolod, no? Same gyapon kay GCQ with heightened restriction ang Bacolod City ti magapadayon na tubtob October 31 based sa recommendations ng IATF. Ang ginaprobahan naman sa dalom sang General Community Quarantine nalakip man dara ang pinakang lugar dari sa Western Visayas, ang Aklan, Antique, Guimaras, ang sa aton dari sa Negros Occidental, sunod sang Iloilo, Iloilo Province, Cebu City, Cebu Province, Mandawi City, Siquijor, ang Tacloban, ang sudad sang Zamboanga, Sibugay, Misamis Occidental, ang Iligan City, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, kag damo-damo pagid nga mga lugar, mga kaaksyon, no? Kay man ang kaso subong sang COVID-19 sa madamo nga mga kaprobinsyahanan, wag gyapon nga nubo diri sa Negros Oriental, kadubo sa mga kaaksyon tag jutay lang kapon to report naton nagdubo sa single digit, no? Nagdubo sa sang siyam lang. Sobra gapon 4,000. So, hindi gapon pwede nga maghatag sang kumpiyansa ang mga Negrosanon. Alas 5:43, Action Radio Philippine Standard Time. Magsantong plus abal capsule kamoanay puno sa anti
53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tara nga to sa ding patrol. Tipon nga balita na Aksyon Eden Abuso sa digid nga mga tinyon. Sa balik ka report sa patrol, Aksyon Eden sa detalye sa report, please kabin. Action Mar, 3 na lang ang aktibo nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental Provincial Office. Sa record sa NOCPO, nagambot sa 241 ilang kaso apang mayara na sa 228 ka recoveries. Samtang 7 naman ang nagka-facility quarantine kag isang nagka-hospital quarantine. Napabili man sa duwa na patay, bangod man sa virus. Samtang 2,374 ka uniform kag non-uniform personnel sa NOCPO. 2,321 na ang vaccinated, kag 53 na lang ang wala pa mabakunahan. Sa Bacolod City Police Office naman, naglambot sa 165 ang kasos ng COVID-19, apang 3 na lang mandire ang aktibo nga kaso, kag mayara na sang 162 ka recoveries. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kadumdum ka mo nagligad, tinagbisita diri si PNP Chief General Guillermo Eleazar. Ayaw kay Waisa sang nasawayan sa cleanliness in the offices, sa cleanliness policy na gina-implementar niya sa mga ginbisitahan niya nga police station diri sa Negros Occidental kag sudad sa Bacolod, no? Hindi ba Talisay City, gindayaw ya bagod Tinlo, Plastado. Diri sa Bacolod, Police Station 1, ginsakaan niya man, okay man para sa iya. Pero sa nagalin sa galit diri sa Bacolod mga kaaksyon, damo pag isa sa mga police stations nga ginhapitan. Ang isa sa ginapitan niya dito sa may Pampanga, isa ka municipal police station, nadismaya sa kay sus kita agad. Tamo sa nakatumpok nga kaginamon-gumon lang nagkalain-lain nga mga pagkabutang sa likod nga puruson sa police station. Kung sa mga Tagalog maka-aksyon, sinabon niya. Sinabon ang hepe sa saning police station gani, no? Inakigan niya sa simple nga sugilanon. No? Kagamay ka sang alagyan niya mo na, may pader. May pader ang police station. Gamay ang espasyo sang ginantangan nga propiedad makakso sa ning police station sa Pampanga. Siguro mga half tungas do pa lang ang distansya sang pader sa wall sang police station. Tigamay, sus, sudlo ni Eleazar dito sa corner ged, kita agad. may mga basura, may mga ining recoveries bala nga motor, may mga may mga labador patungag balde nga nagalinapta. Ambal ni Eleazar sa hepe. Tiluin na Pabalik ko pagbalik ko tinlo na ra ha. Kulosburon bisan naka-face mask si Eleazar, makitas na wong kulosburon siya. Ayaw lang kay pagsunod niya makakson sa sunod mismo sa police station. Ambal sa nga okay man sunod sa police station, tinlo man plastado. Pero ang hindi ko lang nauyunan, ang sa Ogsaranyo, way siguro maglaom ining hepe sang police station, municipal police station. Nga pati mga hilit-hilit kantuan kag iniron gid lantaw ni Eleazar. Inambala niya to maka-action ang hepe sa linga, way ka mo idiyaw, wag makbalo nga bay ara kita sang policy subong. Ang pagpati guro sa ring hepe sang police station base ang yaya pagpati base ko nang gina-check inspection masabi ni Eleazar ang sunod lang sa police station. Way guro ideya ni sa nga pati hilit-hilit ya ginalighot ni Eleazar na kuan gid na sermonan gid ang hepe mga ka-aksyon. Salangisag manang sabat sang hepe ba? Daw way makasabat kay mantik guro na kay san sa bala. Daw hindi mayang mudo ni Eleazar mo sa nakita yang asus. May nagalinapta nga
higko, why mayo maplastar mga kaaksyon, may mga nakita pa mga guba ng electric fan, nga nagasinang binang suli lang. Iban nga mga police stations, mga kaaksyon, karkuloko, matamat ni nga nagapaminta, nagapaninlo na. Okay, ining pag-inspeksyon ni Eliasar, mga kaaksyon, waya na ginapabalo. Siya lang ni ang kabalo. Kundin siya luyag ma-inspeksyon, mga kaaksyon. Kaya sa aton, dali sa Negros Oriental sa Bacolod, na dayaw taman ang pila sa mga hepe kag kapulisan na sa nga police station ginibisitahan ni Eliasar ay dayaw man sa mga kaaksyon sa Katinlo kag sa Kaplastado. Kaya sa unang police station 1 sa nga assign pa kita sa patrolman ti kada gabi nagasaka kita dara nakuha sa nga blatter report. Ano ba lang police station 1 wala sa kaduwa nga padalgan sa building daw. Lain na sa buong plastada kumpara sa una, no? Mayo kay way sa nakitaan nga hindi amo si Eliasar pati mga priso gani sa police station 1 to gin surpresa ya mo bisita ni Eliasar. Pero ang mga priso magkakson kalabanan way nagasoksok face pa sulos presuhan na. Pero pagbisita ni Eliasar, ang taran nga mga priso, soksok face mask. Normal yun na, kaya bante para layo sa muno eh. Kita karon ni Eliasar da nga why face mask ang mga priso, nga nagatinupaday lang, basi kung mamunuhan pagidla. 5:50. Alas 5:50, Action Radio Philippines Standard Time, ini nga pakahindala sa aton sa Kaluan San Diego, Bayo, ang balik na mag-acknowledge monitor sa live stream. Dito sa babawa. Okay. Thank you. Damo nagdugang ba? Check tadi ba? Okay. Si Marivic Kapitli. Okay. Marivic Kapitli, mayong hapon watching sa Cebu. Oh, mayang nga hapon sa Cebu. Stay safe always. Okay. From Ana Sinuro. Thank you, Gid. Okay. Nagpababay na si Ana Sinuro. Shane Anthony, good hambalya. Good piya magsumalon. Watching live sa New Jersey. Shout out lang da family Lipania. Si Bete Santero, good evening sumalon. Kapapati lang kami permi sa Pasig. Ginatay mo ko lang ang taran nga Tagalagasan Ubay sa Bago City ni siya. Si Jen S. Officer, good afternoon. Okay. Salamat, Jen. Shout out aksumalon si Mila Dorisa Hanson sa Sydney, Australia. Gabanitor halen kay Ana Sinoro. Thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Liwat kita nga nagahibati ay karon sa Aksyon at Patrol last 9:30 tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.